sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa imo dali igahatag ko ang wala sang limbo nga gugma ko ang imong nga katawan. Malipayon nga gabi sa inyo nga aksyon. Kamusta kamo subong adlaw Domingo? Liwat naman kami maghahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sa pakigugma, ambahanon. Nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager. Ma'am Nona Di Maala Magbanwa upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Ginaupdan kita sang aton mga haranista, tub-tub kami alas 9 sa gabi. Gani mga kaaksyon, abrihina ang inyo tagsa ka mga bintana, abrihin naman ang inyo tagsa ka mga ganhaan, abi pasudla kami. Pamatii kami bangod amo na kamo paghahalaran sining Harana. Ini ang regular host sa Harana, Aksyon Alvin Graba. Hindi na naton pagpadugayon pa, madamo kami subong, unahon ta Banggianay with Rogelio Pahon kag Linda Parcon. Masadya karon haranista nagtililikon gakinungko kag nagakinansyon kag ang iban yasugilanon subong man ang gatitikarista sa dukatida punisang gitara. Damo gadayaw dito sa uma, sa dukatiga, unisang gitara. Handa na si Linda Parcon, siningdap ibang dianay namon. Linda Parcon, magpiparal ka, sang banggianay naton nga duha. Samput mo nonoy sa amon oksalan Daan tanan nonoy nga ginbalibaran Kay wala sang gusto mga ginikanan Og yon ang taglawas, yon ang taglawas mga kauturan
Kay abi mo, linda isang komparasyon. Kung sa mga santos, ikaw gid ang santa. Kay bisan pagani si Birhen Maria. Iyang aging baton, kay Joseph nga gugma. Na manunoy nga nagpareser ka San para sumong amor bagay paghigugma Si nanay si tatay nagaduha-duha May asawa ka gali sa inyong banwa Kung maayo ka lang linda sa akon, nga dili ka malinwibon. Sa palag ka linda pakanon, kag sa sabak patulog-tulogon, dira mo mahibalaan. Ining gugmanakon, ikaw linda ang malipayon. Kung magupod ikaw sa ako. Bisan humibi ka kag maghibubunon Wala gid maawa ining akong buo Apang pabayai ako patawara Nagahulat na lang pagbuot sang diwa Ay abaw sinlinda, wala idsing kaluoy. Sang pagtangis-tangis, pagbako ni Nunoy, kay bisan paganit. Ang gabok nga kahoy at siya manalingsing kung ako ang managhoy. Kung palti sa akon ikaw ka magkula Kay wala na ako sarang kasabat Maluoy ka baron ako patawaron Ag nanupalinda ang ginanigar mo, dako man silawas, edad mo man husto, bisan bidyo naton, librong pidaustismo, kita linda ang nagakabagay, nga magaistado. Patay ka man badanano ang labot ko Hindi taman parente iban ka man nga tao Kung ikaw ang mapatay ilubong ta sa patyo Sindihan kang tila sugdan di senaryo Diri na mong takpan ini nga banggianay Kay nakapoy na kami magkanta sindugay Kung kami ang may sayo inyo lang distinsahon Kay wala na kami Kay wala na kami sarang igasupon. Mayong gabi, kinatamyaw ko takali sa Baluko, si Mia Daniel, si José sa Ulan,
Kasi poring larida medyo puman sa kay Inday. Okay, digin kaya bata nga maestra kasi di na. Mana pamati sa inyo ang nagapanamyaw Ruhilyo Bahon sa Bacolod Action Radio number 1. Salamat gid sa mo, Roger Bahon. Ang ambahanon nagikan kay Roger Bahon, ginadulong sa inyo sang Banya sa ambahanon, silensyo ang gabi. Hello. Silensyo ang gabi, ang oras temprano, among patibirisyo sa mga soltero ining akong kansyon. Kung di ninyo gusto, sabayan lang senyor tagbalan, sing labing maayo. Salamat, kay wala sing nagsaway. Maamok siguro, natulog o ninday, kabay pangasang ikaw padanggo nga may tao diri, nga may tao diri sa imo idalo. Wala gid magmata ang ginpukaw na ako, mahamok siguro ang iya katulugon, kabay pangasan yun. Ikaw padamgo nga may tao diri, nga may tao diri sa imo'y dalo. Ay natamya ko na sinong inibaligar kag si Pre Luis Dorado, Pre Boy, kag si Danilo Salarda sa Tangob, kag sinong Tony Aguilar, kag si Ed Solano. Kapan namin yung laro sa banja, mayong gabi. Salamat gid sa imo, Alejandro Serbanya. Ang ambahanon nagikan kay Alejandro Serbanya, ginadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, ginaedukar, ginabalanse. Morit Jimenez sa ambahanon, ikaw ang bugtong kong gugma. Kasing ko karon usahay nagmasuluko sa takna dili ko ikaw masudot
gihandurawan busa ayaw ug talikdik kay magsubok indoghan ko tungod ikaw lang ang tanan ikaw ang bugtong gugma ning kasing-kasing ko karon usahay nagmasulubong sa takna dilig ikaw masudong ikaw ang aking landaman adlaw gabi gihandurawan busa ayaw ug talikdik kay magsubo kingdughan ko tungod ikaw lang ang tanan ang bugtong ko paghigugma. Thank you. Manami ako das panos sa silay. Pamilya Carpio, manang Toto, manang Bunting, pamilya Strobo, pamilya Samson. Ug sa dakutan man, pamilya Meles o pamilya Librando, pamilya Sigaton. Ang nanamyaw, Moret Jimenez. Salamat gid sa imo Morite Jimenez. Ang ambahanon nagikan kay Moret Jimenez ginadulong sa inyo sang nawaan may mga aton gin sumpaan sa imo ko ginhatag ang singsinga pulawan agud magselbi nga handumanan sa may sangaliwat ginokit ko ang matam is nga litrang I love you bulak kata pula nga ginhatag ko sa imo pangako ko nga imo gidakon lakat sang panahon wala ko ginhuna palangga ko nagbag-uka ang puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan sagugman naton subong nanginlulubngan kaugin pihak ining kasing-kasing nga ginholi mo ang akong singsing gugma mong nagluib wala nagtuman sang saan parihos sa singsing mo nga nagluban
lakat sang panahon, wala ko ginpuna, huna, palangga ko nagbag-o ka. Ang pono sang kahoy nga mo, ang saksi sang tanan, sagop manaton subong, nanginlulubngan. Hoy lantaw-lantawon ko na lang, mapintas nga bagyo sa'y napukan. Sangayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang matamis nga litrang I love you. Sangayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginokit nga litrang I love you. Thank you. Salamat sa imo, Jory Duhilag. Ang ambahanon nagikan kay Jory Duhilag. Bahanon, walay angay. Walay angay sa kaminaw, ang magpuyo nga walay kalipay, permi ang buot ko ginapong gikan sa walay pahuway ang pagtuaw. O dughan ko nga natingban, ihunong na ang mga kasakit, kay wala na sang malooy nga magapahit sang nagaagay ko nga luha, kag sa sano ayhan, sano pa mapala nga magapahit sang nagaagay ko nga luha, sano pa mapala, sano pa mapala.
ay kong aloha. Kagkasan o ay han, san o pa mapala ang mga kasakit, gikan sa Agit ang miyag Ros Malayang ako sa puso, Junior Sitio, may good neighbor, Alan Kibrar, Mike Alvarado, John Canag, sa Inday Kuni, kakay Toto Rasti, Dres Barangay Panokoy, sa tanan nga pamilya, tanan nga mga kabyanan, niyatamyaw kamo tanan-tanan, kay wala na kami oras, madamo na mo salamat, kag maayong gabis niyo tantanan, Laida Train Show. Thank you very much. Thank you very much. Puti siya sa bungo, ang iyang bayo. Grabe. Salamat, Laida Trencio. Oh, ang dugang nga maghalad sa mga mahigugmaon, yung mga ambahanon na lakip na ang mga panamyaw sa pagbalik sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:38. This time check is brought.
ikaduha nga ugnat sang inyo programa. Aton programa still nagapamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod. This time, ari na, pamatian ta Ruth Gamala sa ambahanon, diin ka, Palangga. Din ka palangga nga nagpalayo ka. Ano ba lang kapag gaamba ako upod sa gitara magamba tugtog nga mag-aga tani mabatyan sinipagkan sundo magbalik ka palangga ko ganto sining akon korason Sano bayan magmalipayo Ani magbalik ka ako magahulat sang imo pagbalik Kaanto sining akon korason Sano bayan magmalipayo Ani magbalik ka ako magahulat sang imo pagbalik din ka na palangga nga nagpalayo ka ano ba lang kapag Maing gabi sa tanan labi na gid ka Inday Gigi Gamala nga subong ka pamatigid sa isa ko ka anak Jerose Jing happy birthday kag may you have more birthdays to come sa imo nga husband to di katalan sa tatlo nimo kadalaga Jerseline, Janine kag Janisa kag sa duwa gali ka celebrant sa kay ng Sario kag kay ng Maria Fee kag sa imo man ng Luz Cantor maing gabi mo sa liwat madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati kag maing gabi liwat sa inyo tanan. Thank you. Salamat gid sa imo. Ruth Gamala, hambal ni Jenilyn Montaño Villaruel. Great ko lang, miss ko na mama ko. Hambal man ni Virgie Olpinda. Action Alvin, good evening. Ari na kami kapamati sa Celine Homes. Upod sa neighbor ko, Thelma Yuchiko
Lydia, Melly, Bibing, kag Jennifer. Subong man sa amon idol, Rosita Villaruel. Go, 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 idol. Ayos, salamat. Salamat, Gid. Right, palihog lang ko tamyaw kay Saning Serna. Good evening. Taumi and Aida, Kasilingan Village, San La Castellana, Mr. and Mrs. Remo, and Leyte Lisanga. Family Badon, Baron, and Bibing Villena, Sangvilla, Maria. Ariho, pakantaon ta, ang birthday celebrant, Rosario Baya, sa ambahanon, Dili Ko Sala. Dili ko sala naselutan ka sa kahitasan kay hilagihan dausap kahamili si panong pamo nga magbuotan ka sa ato saan apan nagkanukahan ay bayaan ako kung dito ka sa uban apan bayan daw daw bayan nga ikaw magahilang ug ako usa unya magkakatawa kasulan mo kining tanan magbayag ka sa imong kaulit kining kalibutan tanan-tanan bayang matapos ang kaanyag nga inuslan mo lang kay batala mo iuli ang bayang daw na bayang nga ikaw magahilang ug ako usa unya magkakatawa basulan mo kining tanan magbayad ka sa imong kaulit kining kalibutan tanan-tanan kaya matapos ang kaanyag nga inuslan mo lang kay bathala mo ginaptamyaw ko da sa Gimbalaon ay Poreng Larida kasi Father Larida mga Lusauro. Subong man ang akong da mga kabataan sa Barangay 26, Toto Jolito, si Ninit, si Nore, si Marita, kag si Axel, si Bikbik, kag si Andoy. Amayang gabi na sa inyo, kasubong man si Leslie Leong, kag si Divina Gracia, ang nagapanamyaw, Rosario Baya. Ay, day Flor gali, na mayong gabi na sa imo wala ka gini nagkadto sa akong birthday. Ginakuan ko gini ikaw na ginatamyaw ko gini ikaw. Kabay pa, nga ini nga mga Domingo kadto ka gidire. Ang nagapanamyaw sa imo, Baya. Okay, thank you. Thank you, good. Rosario Baya. Good evening, Action Alvin. Tamyaw ko lang, tanan nga taga para uno talok kay Manita and Renato Valencia. Joel Oñate, Peryong Pahe, Bulog, Burandoy Coronel, Toto
Amay Coronel, Lando Cardinal, and Beto Capatar. Greetings from Inday Rufi, no? Pa-request Dandan Zui from 6929. Ginatamyaw kumandira sa Salvador, Benedicto, si Bibing Nestor, Domeng, Dodoy, Tilo, pa-endoy, si Ma. Maayong gabi, no? Yosa, salamat gid kag maayong gabi sa inyo tanan. Ginatamyaw ko man si Mari Eva kag si Pari Pelto. Madamo gid nga salamat. Okay, this time aton pamatian Jomil Lacerna sa ambahanon Uhaw Ako. Uhaw ako sa pagpalangga, gutom ako sa pagalila, nga bala lahimo mo nga magiya sa luyo ko, kalugon sang pinsad mo nga napanak katulad sang aso. Sa dina ang ginpanugan, ang ginalila nakit sa ligan. Sa dina ang kalipay dawar sulang na lumabay, kanugon sang kinsaad mo na hinali lamang ginsikway mo. Kung sa diin ka man karoon, damdaman ang gailibiyon, ang lugan ko ginauaw, ikaw lamang ang nakapaumpaw. Ginaulan ko sa gihapon, ang pagbalik mo sa ako. Kung sa di ka man karon, damdaman ang kahilibiyon, ang lugan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. Kung sa diin ka man karon, damdaman ang gahilibiyon, ang lugan ko ginauhaw, ikaw lamang ang makapaumpaw. Ginatanggaw ko lang Marpel family, kay Ma'am Adelfa Fernandez, sa kay Vice Chairman Junior Donesa, sa Provincial Chairman Jimmy Tubag Senior, kag sa tanan-tanan yung mga Home for the Blind, mayong gabi. Thank you. Salamat gid sa imo, bro. Jomil Lacerna sa Hacienda Lapus, Barangay Kapitan Ramon. Mayong nga gabi kay Joel Naige, no? Si Nat. Okay, kay Anet, kag subong man kay Uloy Niri, kay Willie Niri, may gabi man si Celia kag si Nido Nalawanan, no? Maayong gabi sa inyo tanan.
Diraman sa Puruka, sabes, kinatamyaw ko lang, si Chang kag si Chong, subong man kay Nita Abanid, kay Diomedes Abanid, subong man kay Mel kag kay Jojo Cruz. Kinatamyaw ko man si Rene Brinques, no? Uy, Madam Margarita Brinques, maayong gabi lang. Okay, this time, ato na pamatian, Inday Karing, Toledo sa ambahanon, kinsa pa'y akong sampiton. Kinsa pa'y akong sampiton, kinsa pa'y akong paraikan, kay nagpahilayo naman karon, kay buot akong kaligdan, ning alaot nagaantos, kasing-kasing sinamaran, may adlaw dang magpasul ka, sa palad ko ikaw silutan, nasayod ka, ikaw da'y akong gipangga, nasayod ka, ikaw ang gipakabathala, ning alaon nagaanto, kasing-kasing sinamaran, may adlaw dang magpasul ka, sa palad ko ikaw silutan, may adlaw dang magpasul ka, sa palad ko ikaw silutan. Thank you. Salamat gid sa imo, Inday Karing, Toledo. Ginatamyaw ko dira sa Hacienda Mercedes Maaw, Bago City, Sevilla, Sarvania. Kag subong man si Rachel Navan, si Reynaldo Navan, endang kag si Roderick, kag subong man si Junior Navan. Okay, thank you, Gid. Maayong gabi action, Alvin. Gapamati na kami diri sa barangay sa Bago City. Pwede tamyaw kay Noli Anayan, sang Ayugon, Pison, kag kay Danilo Lirasan, sang Talok, Bago City. Request ko Rosas Pandan. May gabi man kay Jeep P. Ahina, Wilma Inocencio Cabarles, good evening. May gabi, Action Alvin, pakitamyaw lang. Family Mariorca, kagay Langga, Loverboy, Tito Fidel Martinez, April Ursabia, from Agnes Mallorca. Good evening, Alex Montesa and Athea Kim. Good evening, John Paulo Pau Jimenez. Good evening. Salamat sa pagpamati. Ara ko na siya sa bago monitor. Louis John Arela, good evening. Salamat kid, no? Martin Aliling, good evening man, no? Okay, this time ato na pamatian ang bahanon nagikan kay Noel de la Peña. Kapangis kapait kapasipan
pigado. Apang kunabuyo sa malaing na bisyo. Halos natin katong, halos natin katong ang atong masiko. Dapat gid nga tanggong sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung anong kahidya ginapagbatuan, lamang nga maagom, lamang nga maagom ang mga kadungganan. Sinugid bala ang dapat basulong kung ang mga anak magmali na pasun. Ang sobrang pag-ipit hindi man matarong. Yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kaugaling. Hindi man mabasol ang mga ginikanan. Sang pagpinagusto sa mga kabataan ay ang pagpalangga na paghit sa dugan. Nga sa kasing-kasing, nga sa kasing-kasing kinaduyan-duyan. Makalikaw man lang sa mga pagsulay. Kung ang mga anak bastang isalaygay, mabugnaw nga pulong among magkaubay. Pag ang pagpahangot, pag ang pagpahangot ang iloy kagamay. Sinugid bala ang dapat basulong kung ang mga anak magmali na pasun. Ang sobrang pag-ipit hindi man matarong. Yara lang ang sabat, yara lang ang sabat sa kaugaling. Hindi man mabasol ang mga ginikanan. Sang pagpinagusto sa mga kabataan kay ang pagpalangga na paghit sa dugan. Nga sa kasing-kasing, nga sa kasing-kasing kinaduyan-duyan. Makalikaw man lang sa mga pagsulay. Kung ang mga anak bastanti salaygay, mabugnaw nga pulong among magaubay. Kag ang pagpahangot, kag ang pagpahangot sang iloy kag amay. Adoy, ari ng request mo na to. Mangkon na kay Nonoy ka kay tata, may ang gabilan dapat kay
no Jimo, may mga gabi, kay Koy may gabi, kay Madam Gamay Mordeng, kay Gamay Castro, kay Jimmy Castro. Sa tanan-tanan sinyo may gabi. Salamat kasi mo, parang Noel de la Peña, hambal ni Jeneline Montaño Villaruel. Kagwapa gid sang akong tiya ba, Caridad Toledo. Oh, syempre gwapa eh. Hambal man ni RMJ Industan Montaño. Good evening. Ginatamyaw ko akong tiya nga singer nga si Rosita Montaño Villaruel. Palangga taka mo, Tia Inday. Ayos. Oh, sabat man ni Jimwell Cabillo Padilla. May gabi, Action Alvin, panamyaw lang ko sa mama ko nga gwapa. Oh, RMJ Industrian Montaño, Jay Caridad Toledo, kumusta na kamo? Okay siya, sexy, gwapa, pagyapon, no? Oh, hambal man ni, ayos salamat kid, no? Ayos damo gid sa ilag patamyaw, ayos salamat kid. Standby sa mga fans ni Rosita, ni Emma Cabalida, kagang iban pa, no? Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:10. Para sa heavy-duty hugasin, agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasing pero sigurado, aksyon na may
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa. Programa still nagapamati ka mo. Arana sa DYEC Action Radio Bacolod this time. Arina Rosita Villaruel sa ambahanon usa kahigayon.
da sa may Montalban Rizal ang ako na kasi Gaga kasi Grisel kag ang ako nga si Rubilin kag sa Malabon si Inday Carmela kasi Jojo Cruz kag subuman ang akon mga hinabdos nga si Gigi Montaño Industan kag ang tanang nga taga Paho 1 2 mayong gabi kag kay Bibing Bailon kag kay Jennifer Mintor kay Virgie. Hambal ni Jenilyn Montaño Villaruel, kagwapa sang akon mama, wala ko pa sang tingog. Siyempre mama, lang-alang. Ayos, sige, salamat. May gabi aksyon na Alvin, pwede lang ko ka-request ang balot sa kapalaran. Favorite gid na sa akong lolo. Tamyaw ko lang lolo ko, si Mino Arellano. Mayo nga pagpamati dira sa Cadiz. Live lang, live lang ko siya kapamati sa Takuling. Salamat. Good evening, Miss Hena. Maayong gabi, monitor gid siya subong. Ma'am Gloria Hena. Monitor sa Banwa sa Ilog. Subong man, si Bill Clinton. Good evening. Ayos, salamat. Gid. Uy, si Inday Reyna May. Gapamati gid, no? Si Inday Reyna May. Gakanta mang kuno siya. May gabi man kay Bundoy Villarma, no? Subong man niya mga kabataan, Laika, Irene, Kimberly, RJ. Nagkapanami si Noria Villarma sa punta sila Banwa sa Ilog. Uy, kay Tatay Galo Tuding, kag sa asawa ya, kay Sir Dading, kag ang asawa ya nga si Luz Villarma on monitor subong gabi. Lipay kit kuno si Inday Reyna May mamati sa harana. Hambal ni Mama Sonia. Okay, salamat gid. Oy, ariho pamati ang tanay. Inday Emma Kabalida sa ambahanon, masadya ang Vista Alegre. Masadya man gani ang Vista Alegre. Kag si Yunor, kag si Bambe si Taknoy, kag si adi na ko kakadumdum si Ban. Sige. May gabi lang kay Clarissa Dante kag si Phil Assis, no? Ga-monitor gid sila subong gabi. Ayos sige, areho. Palakpakan ta Dadonya, ang paborito ni Don Lado Galagati. Sa ambahanon, ang lakat sang bulan, Hasmin Galagati. Ang lakat sang bulan
buwan. Kahoy nga madabo, tambo iyasa nga, tamol iya dahon, namulak sang tatlo, namunga sang bugto, ang gugma mo nunoy, hindi kumabaton, anhon kong gugma mo. Gugmang disgrasyado, parihas ang panyo, panyo nga pintado, akon nga habunan, kag punak-punakan, simpre nagalubat, kumupinta lamang. Happy birthday, Manang Maria Pigusi, ika 79 years. Sa gabi, mayong gabi kay Parilado, Chrysler, kag Sharon Aranyas, mayong gabi sa inyo tanan. Oy, gamonitor pala, si Inday Corazon, si Nancy, si Elsie, Sharon, si Jinky, Ami, Amor, Hasmin, oy, si Junior, gamonitor man, subong man, si Carmen, kag si Leonard. Sa Sienda Kubiboy, good evening, kay Doming and Jose Punay, karag kay Corazon Magno. May gabi man kay Ronilo, kay Bibian Magno. Sa Buyong-Buyong Wilson, Nining and Billy Pasco. Salamat Gid. And of course, may gabi lang kay Sunny Reyes, subong man kay Norbing Villarma. Si Desi Pulbos, si Villarma, ang iyabana nga si Pablito Villarma, sampunta sila ay banwasang ilog. Ayos na miyo, reho pamatian tabala. Abi mo nalipatan ko. Magandang gabi po, Bayan Willie Pautan. Mahimong ako'y bayaan, mahimong ako'y baylago, kat yun sa kaguol, ang buhay sa malan.
dira sa barangay Kaduaan sila kay Inday Paul may gabi no kag subong man sa kay Nonoy Lusing kag sila kay Lando Trinidad kag subong man sa kay Noel Pidanya labi na gid sa housing sila kay Marita Pautan kag subong man kay Hernani Mabugay kag sa duha na kakapid may gabi na sa inyo kag subong man sa kay Dilin sa kay Jackie Paul Gasino sa Akede Gloria, magandang gabi po. Bayan! Banwa. May gabi lang kay Sunny Reyes, kay Norving Villarma, kay Dese Pulbos, subong man kay Pablito, sang Punta Silay. Salamat kid sa pagpamati. Okay, may Boss Alvin, rin na kami kapamati, tamyaw ko lang to'y Rogelio De Leon. Okay, kag sang balik-balik, subong man kay Celedonio, Nifra, sang Galicia, Ilog, sa mga amigo ko, Paking Hendran, sam Kagawa Jason Hendran, sang Kalubang, Gapanambia Warlito, sang Kalubang, Ilog. Oy, may gabi lang kay Kagawad sa Iril, Anacleto, sang Barangay Balabag, sa siyudad sang La Carlota. On monitor man subong si Imelda Anacleto, sang Barangay Alianza, sa siyudad sang Bago. Good evening man kay Ramona Ligaspi Marinay, ga-monitor gid siya subong nga gabi. And aksyon na Alvin, nagapamati na kami diri sa programa sa Diway Easy, Leok Lang Tamyaw, Ed Solano, Emil Sigumpan, Armin David, kay Dolly Magbanwa, Marlene Magbanwa, ang nagpanamyaw, ang panamyaw halin kay Tony Aguilar. Request namon karon na Faithful Love. Okay, thank you. 4947. Kang gikan naman kay 5575, good evening, Action Alvin. Greet lang, di sa mangyapon ang panamyaw, no? Ayos, may request kahoy nga lawaan. From 3005, good evening lang, sang Purukuno Nagasi La Carlota, kay Mercy, kag Boy Salmurin. Dolor Catinoy and Esther, good evening, Carlos de los Santos. Tamyaw ko man ang anak ko, si Roy de los Santos, ang Barangay Batuan, San Enrique. Ayos, salamat, Gid. Okay, madamo pa sa maghahalad sang ila mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Subong man sang inyo nga mga request. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:35. Para sa Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya Pamati kamuharana sa DYEZ Action Radio Bacolod this time. Ari na Maria Fe 12 sa ambahanon kasakit gali ikaw talingdan.
Pasko kag sa Iyabana kag mga pamilya Heson, pamilya Sunsyo kag ang mga gwapo na muli nga gitarista wa kapit pagiti aksyon na Salamat gid sa imo. Maria P. Gose from 0191 Maayong gabi. Inatamyaw ko dala family Amar, Hipola Alvarez Kapato, kagasubong man sa Cadiz, family Zamora and Taparan. Si Nanay Bebe, Tatay Isidro, Tatay Lading Kapato, family Aro, kag ginatamyaw ko dira sa balay, si Papa Tiboy Kabato, si Nung Damay ng Bukay, si Dudong kag si Nung Lito Kabato. Ang kakayosong motor namon. Ayos, ate, sige, kapanamyaw, Jerlyn, sang sityo, Hiniwaan, Barangay Magadleon, Cadre. Salamat ha, 0191 from 9204. Maing gabi action, Alvin, tamyaw ko lang, mega ko mila ang kahas, akon mga upod nga senior citizen, action Alvin, palihog patukar, ang bahanon nga love will never die para ginakay Inday Mela. Yos, sa panamyaw gikan kay Gina Flores ang kanlaon dress. Ayos, niya punta. Salamat. 4407. Good evening. Ginatamyaw ko lang Freda Abad sa Barangay 39. Nagkapanamyaw Sonia Bayra sang Takuling. Aton pamatian si Pareng Lusing Piscadero sa ambahanon Nining. Ngunit kita makita naga tululagay iniluha Nining kung ikaw ang madula Ining akong buhay daw halos mabubuhay Namatay ako sa piling kung hindi na makita Nining kong pinalangga kabihag sa bundukan ang tusod kong mapilit pagod sa bumangin sa aran magsalig ka ulit sining akong dukhan mamatay ako sa piling kung hindi ka makita Nining ko pinalangga kabihag sa bundukan ang tusod kong mapilit pagod sa mangin sa ayan magsaling ka ulit sining ako ay datami ang sa barangay Abonan sa kay Margarita Brinques may pagpamati kay kagawa rin ni Brinques kay Ma'am Alma tanan kamuda sa barangay Abonan may pagpamati sa inyo tanan rin may katablason 3 kay Parito ni Bernel Marie Flor
Kasi kay Kapitan na rin nila de Escotido, may pagpabati kay pare Tony Bernel, ako kay pare Eliseo Olivas. Mayo pagpabati sa inyo. Salamat Gisemo, paring okay, thank you, paring Lusing Piscadero from 2801. Good eve, Action Alvin, Ray of Plus and families listening. Salamat sa Ray of Plus, Arina. Sa ambahanon nagahulat, Maribiol Piscadero. Nagati pari mayong gabi ka iring Arabis mayong gabi sa katablas tanan mayong gabi ka mayong pagpapati sa inyo. Okay, salamat kasi mo, Maribiol Piscadero. May gabi lang kay Ramona Legaspi Marinay. Sa request ni Punong Barangay Marlo Rastica 27009 sa Barangay Bukana, Banwasang Ilog, Faithful Love.
Inaya on the lead si Pareng Winnie and of course with Pareng Lusing. Aryo, may palagas pa? Rosas Pandan. Okay, inaya, salamat. Salamat, gid. Gusto ko pa, wala na kita sang tiyempo nga napidin para sa aton. Sa pangalan ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa aton News Director, and at the same time, Production Chief, Action Rex Cantong. Salamat sa inyo amon mga redista. Salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tagpalamati. Maghibati ay naman kita sa madason nga Domingo. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Diyos ka Bulacan, kapulatan, sinilagin. Kami ang malaka, aksyon radyo ang mapatid. Walay libang alay, walay uti-uti sa Diyos. Ninyo sa tabi, Aksyon!